Ginpahayag ni Governor Arturo Defensor Jr. nga pabor siya nga dakpon ang mga punong barangay nga wala nagapatuman sa mga health protocol sa ilang mga nasakupan. Padumduman nga nagpagwasang statement si President Rodrigo Duterte kung sa rin ginmando siniyang pagdakop sa mga punong barangay nga mapaslawan sa pagpatuman sa mga nasambit nga protocol. Sunod pa sa gobernador, dapat lang nga dalon sa barangay level ang mga ginapatuman nga kampanya batok sa COVID-19. Kaangay na lamang sang pag-implementar sa mga health protocol sa mga social gathering sa ilat tagsa ka mga lugar. Dugang pa ni Mayara man sa nagakaigo nga sanction sa mga lideres sa barangay kung hindi mapatuman ang mga kasuguan, apang ginpahayag man sini nga kumpiyansa siya nga ginapatuman sa mga punong barangay ang mga mando sa ila. Yes, dapat no. Again, kailangan we have to bring the campaign to the barangay level. That's what we have been doing. If you notice, for the past several weeks, damo kita sa mga memorandum nga ginapapanaog sa barangay. Samtang ginpahayag man sang gobernador nga apisaran pa ang quarantine status sa lugar, hindi sa gihapon mapunggan ang operasyon sang apat ka mga basics kaangay sang public transport, pampubliko nga merkado, religious gathering kag workplace. Sa pihak nga bahin wala naman sang plano ang gobernador nga mag-apilar nga ipasaka ang quarantine status sa probinsya sang Iloilo. Mga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo, iniis ka banderang Victoria kasala nagabandera sa matod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.